Manila Broadcasting Company. Sa balita. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Tiri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:13. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong aga, Pilipinas! Pero hindi maayong aga para sa taga Negros Occidental, ilabi na sa areas ang Northern Negros. Sa mga areas nga nabahaan sa sining adlaw, mga kaaksyon, alinpas ang kainasang kagahon, no? Ginasulita ang syudad sang Talisay, ang Silay, Ibi Magalona, Victorias, may pila ka porsyon sang Manapla, ang Cadiz, Sagay, Escalante. Daw muning porting na bahaan nga mga areas, mga kaaksyon. Actually, sa syudad sang Cadiz, sige-sige pa ang pag-rescue sang pila ka mga kauturan ta, mga kaaksyon nga naga pangayo sang bulig sa mga rescue teams na to, no? Karon dugay-dugay hibaloon tang pinakalites nga sitwasyon sang palibot sang probinsya sang Negros Occidental. Pagiman sa mga report sa aton sining mga action reporters, yara na si Action Art Tayhupon sa area sang Silay, kalakip man ang Talisay area. Aton hibaloon karon dugay-dugay sa pinakalites nga sitwasyon dira sa Dakbanwa sang Silay. Kalakip man ang balita sa patrol ni Action Alvin Graba. Ini may kangtanan sa palayag sa mga rescue operations nga kung sa din nagmadinagon ang mga rescuers kag of course ting kooperasyon man sa mga pumuluyo. Ngaway na bala nagpadamo pagkatiga, damo mga rasunis nagupod gilayon sa mga rescue personnels naton para sa ila sining nga hilway man nga kahimtangan. Hibalaon ta na karon upod kay Action Alvin Graba
Samtang sa Kapitolyo, maki-update kita sa sining pagpangalagad sa aksyon na BBB. Anom ka mga barangay sa Cadiz apektado sang tubig baha kapin sa isa kagatos ka pamilya sa barangay Daga nagapabilin sa evacuation center subong adlaw. Kalakip man pila ka mga dalan sa syudad sa Escalante di magyan sa salakyan bangod sa tubig baha. Nagalalawas ang tubig. Kalakipan mga kaaksyon nga aton hibaloon karon dugay-dugay ang report gikan sa kaaksyon no Roger Gotibman sa syudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa padayon man nga pang-rescue kag consolidate sang mga data sang mga apektado sang tubig baha sa area sang Manapla, Cadiz kag syudad sang Escalante. Pagkaronan tana mga kaaksyon diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB. Saway pa makachibog sang palanyagahon pagchibog na, no? Pero kabayon ta ginapangamuyo sang tanan nga way na sang pag-ulan bala nga matabuhaw daw kabudlay gid no daw sunod-sunod gid ni November 1 sang kagahon to natabo man ang perting tubig baha sa area sang Talisay, Silay, Ibi Magalona, Victorias. Subong na sulit na kag naglapad na naman ang mga areas nga nabahaan. Grabe nga tubig, no? Kay nato sang ginsulod ni Aksyon Alvin Graba tong isa ka lugar sa may lugway bla dra sa Dakbanwas ang Silay. Ay grabe nga tubig yan. Pwedeng to naghalalin nga tubig man. Dalon tayo na dugay-dugay diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB. Sa kinandan ako ang inyos ni kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa aton sining mga kaaksyon balita nasyonal karon dugay-dugay DOST ginpasangkad ang ginpatigayon nga trial sa virgin coconut oil, no? Kag 91% sa mga Pinoy nagakangawa nga malatnan sang COVID-19. Pero ang Black Nazarene mga kaaksyon nagparada man subong adlaw, no? Pero hindi tama gid kadamo sang tawo ikumpara sang nagliligad nga mga Tinoy, no? Aton hibaloon karon dugay-dugay ina mga kaaksyon diri sa pagpangalagad sang aksyon na BBB. But before sina mga kaaksyon, yari anay ang resulta sang Small Town Lottery o kon STL sa sining adlaw sang Sabado, January 9, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Sabado 11 and 36 liwat 11 kag 36. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saysay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:30 ng aton oras, 11:30 na mga kaaksyon para sa complete nga management sa inyo liver detox. Kinanglan kwanta lang anay mga balita ta nasyonal mga kaaksyon ipahigad-higad talang kay mga focus tanay kung anong latest nga development sining pagbaha sa pila ka mga areas diri sa palibot sang probinsya. Unahon tanay si Aksyon Artay Hupon gikan sa Bravado Patrol asa aton sining patrol no kadtuan tanay si Aksyon Artay Hupon sa area sang Silay. Hibaloon tanay ang pinaka-latest kung anong mga balita kag sa pila ka naagyan niya sa Talisay area kung anong mga balita ang natipon sa ngaton sining patrol kag kamusta ang evacuation center gikan dira sa Dakbanwa sang Silay. Pasabol na blang mga areas ang mga karsada as of this broadcast time. Hibaloon ta we have Aksyon Art Tayhopon sa detalye. Aksyon Art. Aksyon Rex, nag-report na kita lang gikan diri sa syudad sa Talisay. Pag-ulang kita nag-move out actually from Silay. Ang latest dito sa may ilang civic center Aksyon Rex. Ato ba lang ang total number of families kay nga dito yan naka-house. O kung ginpartang. Bali, kuha na to? Away na to halos nagkalabilin. Away na to sila? Oo, yung papauli, papauli na to sila. Luwas ang atong ginupdan ni Aksyon Alvin Bala for operation. Nga dua ka pamilya with 8 member of the families. So, ang sa iban yung utilize, mga
quadri sa Papper, ng evacuation center, almost nakapauli naman. Okay, actually nakita na to ang mga lugar niya sa ilasang sunod na to dire. Na kwan nagmalana, actually madalang, hindi ganito. Pasabol na? Pasabol na. Okay, kay na to pag pakadto ninyo daw ma-consider naton taas pang tubig nga nagka-cross sa dalan pero as of now daw ligwa na kay check-in naton kaina all the way from Silay to atong sa hospital kay inabla sa aga to kundi paglabay namon ganing ina to matyago to wala sa tapong baka kundi pala makita ang kuan mo ang lugar nga may inagyan din sana din may inagyan sang baha action na Rex daw gapag subong na action nani ang diri sa Talisay ang barangay zone 13 nga mo ni ang reported kay katuan nato ng office diri sang BSSD waay pa di sila kay ari pa nagkadto kuno sa barangay zone 13 kaya naman napilin pa diri nga mga evacuees zone 13 di na dampi man diri kuno sa may baybay amo na ding ginapangita namon subong kay ari ding mga personnel sa BSSD and even ang ibang mga rescue operatives sa Talisay, why pa man ang report nila, mapadangat niya sa office nila. Now, going back sa Silay Action Rex, ang total number of families nga muli ginang o nato na limpas ang aga, kundi may ara sang 191, no? Ang records ng aga, nadugangan siling ginopdan di Action Alvin nga duwa ka family, nahimo nga 193 families. May total 713 na all in all ang diri nga gin-cater sa may area sa Civic Center. Pero sulito na ton, ang nabilin ng diri Action Rex subong, amo ning 8 ang latest nga gin-respondihan ng National Big nga ginubog yung ito. Atong sa may Lugway? Sa Lugway. Naamo ni sila ang nagkalabilin. Now, gin-check naton kay tagamuning head nila diri bala sa CDRA mo nga si Sir Alexander Munoz. Siling niya ga-coordinate sa subong kay mga barangay kapitan kundi may mga gin-cater man niya ang mga upland barangays to o kung sa mga iba na mga barangay outside sa area sang Silay proper. May mga gina-cater man to sila mo nga mga gin-evacuate nga family. So gina-check niya pa kung pala ginalaw na sa mga kapitan nga magbalik. Ang diri sa area sang Civic Center nga naghalalin, most likely mga balay nila ni amo ni ang nahamtang iya sa mga nanubuan nga ginigo sang tubig baha. Pero bangon nga nag-amat-amat na sang subside, di ginalaw na sila Action Rex nga makabalik sa ilang tagsa ka mga puluyan para manghimos man sila to sang ila sini nga mga kagamitan. Now, siling din ni Sir Alexander Munoz, siling niya kung nagtawon pa ining mga pag-o sa mga barangay di sa coastal area nga daw mo ginpostakan malasang nag-us-us nga tubig baha. Amo ni ang mas nahalitan nga waay sa tugit tatamaan sang una nga pag atong pitsa uno sa pitsa uno gali sila nga mas kuan siya do mas dako-dako ini lapad ni actually gurong inagyan sini subong nga tiyempo mo kung sa pitsa uno wala pa niya wala pa ning Cadiz pagid Action Art mo wala pa man ning Sagay, Escalante, daway pa niya malakip to sa Pitsa Uno, do hasta lang sa may Victorias. Correct na. Kay bisan dito sa Victorias, kay inato nga ginambal ni Mayor Palangka. Sila nga ito maluguri, pero ito naligad. Tuluway ito masyado, yung kuwan ginang tubig lang, nagtalalaas. Gani. Ang patio ba lang ara na skilin niya, pero susdo, ano-ano ba lang ibong nga may ara sang kuwan man, sang punong. Nga grabe gidi ang tubig bala nga support Action Rex daw.
So, gina-consolidate actually ang total gid nga numbers ini kay subong sige pagyapon ang pagkuha sa data sa DSSD o DSWD o tagsa nilang ka mga City Social Welfare Development Office. Agod nga mga account ini ang official gid nga total numbers sa Ambot ko mga na victim. anong papel sang Provincial Welfare and Development Office diya? Amo nang gina-check naton base kung may contact sa Sir Marlon na kay daw aras kapitol na karon. Oo. Kung na doning aid nga hatag nila kay inbayaan lang naton kay na si Dr. Kailian ato patuman sa kwan mo sa may Victorias ang lain to sa kinalain sa Victorias sa Sunday. Oo. Kaya di siya may nag-pull out kay na kundi ang daan banwa na to sa likod sa request dapit bala. Oo. Ang mga tao, iya kay sining kaagahon, siguro kung mga mulyada nag-us-us ng tubig dito sa ila naman nag-dalom, ay hindi, ang yapon magaling si Malayin na to. Siling ni Mayor, tiwat na mahimo na kay, abot pa sinanad na sila na da, although nga ti, pila na ka, o malawig-lawig naman, gawai sila Pero nabigat na bahaan man na sila? Nagbahaan po, hindi amo nakakwan, hindi na amo nakadalom. Bagon naway gid niya magtaas ang tudo ang tubig. Di pero this time bisan ang Coast Guard kay ina sila hindi namon sir mapilit nga mapahalin ni sila sa ila tagsa ka mga puloy-an bangon nga ini sila ang nagapamilit nga dito lang yung magpabilit. Pero di anong sitwasyon nila? In danger na sila or okay pang sitwasyon hindi nila? Hindi naman ma-consider nga in danger. Kaya tinalong kag nagasanag na action next eh. Kag ang tubig diri sa babaw gamat-amat naman kulpa o galing ka dito siguro sa ila naman nag-support bala. Amo lang sitwasyon nga siling ni Mayor kinati ila man ay choice nga iaway gani sila pag preemptive evacuation kundi kita kamayon nila nga mag dito. Now diri sa sunod sa nga sila ipabati ko lang ari ang palayag ni Sir Alexander Munoz sa ginkuan ta sini nga unto kay again sa Civic Center waay na ang mga eskwelahan din nga gin-utilize man wala naman ang ginakuha. Pero kung why na sang tubig dang ginagyan nyo kay na may tubig na posible nagro nabaw na gid man action arte? Naglabaw na. Abisa ng level sa mga kasubaan. Actually kay na gani pag-abot namon di sa Dalisay nagainit pa action next subong ang lain sino kay nagdulom na maliwat ang kalangitan pa. Gani man. Matingala gani kung kainan do kahawan naman ni may mga makita na kitang ara na ginang silang sa adlaw kulpiada naman subong nagdulom. Amo nang balantayan naman. Kagamon na tulbaan naman. Kay siling mo do, why di gaulan, kaya pitiksinta sa iban nga mga area sa bukid-bukid galiyag, bundak ang ulan. Oo. Amo man nagani siling ni Mayor Palangka, siling nga i-check na ni Abi ang mga taytay na ginapang-upran. Di siya basi ko na mo maning reason, parang gin-divert nila yung tubig, yung nag-imo iya, sila sa... Taytay man? Ha? Taytay nga? May mga gina-construct kamay sa... kuhan ko nga taytay dito sa area sa Victorias. Ang daan nga taytay ng Mayor? O ginapang kayo, o balang kag mga bago nga mga connection sa mga barangay nga mga taytay. Ang problema, kinadiscover ni Mayor last time, may mga artificial sila yung ginapunong blocks of Rex para nga mga poste ni sa taytay ma-semento nila. Ang ginahimo nila ginapunungan, ginadivert ang tubig, sila ni Mayor niya ipacheck na kay Masidra, mablang nagulpiada, bangon siyang daloodo, nagkalawasak, may support, may ara na lang support na tubig, kunin nag-us-us gulpiada pa ubos. Amo nang i-check niya. Pero sa sila'y Ario, ang parayag ni Sir Alexander Munoz sa latest nila, nga monitoring kag head count subong, although hindi pa ni official, kay ginahulat naman, ang report sa DSWD kung pilagin ang total official nga number of families nga napiktuhan karon nga aga. Yari siya sa aton interview. Huwag pa totally nag-subside ang tubig sa lapit bala sa suba. Hindi pa sila preparado kag nadlo pa sila balik sa karit sa tubig nga napiktuhan sila gid sang amo nga pagba subong.
So gaulat pa kami yung anong mga iban nga tawag sang barangay captain, kinahanglan pa bulik, evacuation o rescue. Kay ari pa man din mga tao namon kag salakyan nga anytime pwede namon mapulat pa kadto sa lugar nga kinahanglan sang serbisyo sang DRRMO. Aha. Pero as of this time, mukha na siya call up pa ng baton o nagapangayubuling niya, kinahanglan pa sang operatives na. Ang last namon din nabaton sa Lugway, Lugway Tubla. Kay medyo ang current medyo baskog. Kay ang tanang nga tubig daw dito pagwa bulwada sa may Lugway tong area, ang halin sa mga Central Hawayan. Daw naglapaw ang tubig sa Taytay sa Malisbog Balang River ginatawag. So dito nabulyada sa may Purok 399 kag sa may Garis Place. That is why may nabili ni siyang aga na naparescue pa. Kaya ang current sa tubig dito git nag-agi pagwa pabaybay mo. Pakadto sa Mambagit sa suba dito sang Barangay Balaring. Yes, sir. Pero sir, kung i-compare na sa itong December 31 to January 1 nga baha tagsubong, hindi na mas madamo sir nga mga gin-evacuate na halitan sir? Mas madamo subong? Ay, gali. Mas madamo subong kay ang na-evacuate niya sa diri sa Civic kay Ina, mas damo pamilya ang nag-evacuate kay napuno. Gingamit pa namon ang North Elementary School kag gin-prepared ang South Elementary School. However, why na to may nagkadto sa South, ready na to tani. Pero sa North Elementary School may nagdugang. It means to say nga mas madamo ang nag-evacuate sang sinipagba kaysa sang petsa 1 sang January. For sang raskas, sang parayag ni Sir Alex Munoz, no, ang head sang City Disaster Risk Reduction Management Office diri sa syudad sang Silay. Ari kami diri ginapangita na mo di sa coastal area sang Talisayo. Kaya basi ari diri hambal sang rescue office nila, ari pa din nila mga team kag ang taga-DCSD nga nag-tabulate o kung nag-panglista padugang sang mga evacuees action next. Agod na matabulate nila o kung officially malista ni kung pilagid ang total number of families na maapektuhan. Ang sa dinang pinaka-sentro kay nasa syudad sang Talisay, mga evacuees naton bla? Diri man sa ilang atubang di ba sang ang sa diri man sa malapit sa plaza nila kag may mga ara sa barangay actually nga ginbutang sila. Why na action next? Why na di mga tao subong? Okay, why na? Halos nakapalauli na ang ini nga mga residente. Amo ni isang sa zone 3 di nga ginapangita namon subong action nani. Ang latest gambal sang rescue nga diri ang mga team or unit nga kanto kan nag-check kon na balabay na bilin pa sa evacuation center, nag-survey nga evacuation center sang mga pumuluyo. In a short while, basi kung makakuha ko di update, ma-call back lang ko para mga tag-info sa inyo parte sa sining sa Emotion Likes bilang update, no? Sa sining nagapadayon gihapon, no? Nga panglista, no? Sa DSWD bangod sa sining baha, no? Nga nag-igo-liwat diri sa bahin sang Northern Negros. Ang komprehensibo nga summary sinikaron action next sa action reports afternoon edition. Sa gyapon upod diri sa patrol sa Calibre Patrol with action ni Kirao, action na tayo puno na sa balita, uno sa action sa Bacolod, action radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid action art tayhopon balita gikan sa aton sining Patrol 2, ang Calibre Patrol ay perti halin pa na kay nasang kagahon las 12 nag-jump off na si Action Art, si Action Nani. Hasta man subong bali 12 oras na sobra ba? Sige sadya lang umayamon nino. Tigaling kay ang ibantang nga mga kauturan daw nagapinitensya gid kung may kasubong sining nga mga hitabo, no? Kabayon tang hindi na ni magdugang pa.
Ibaloon tanay si Action Alvin Graba sa balita. Action Marlon, standby. Kay ibaloon na dugay-dugay ang balita gikan sa imo siniginamtangan no sa record sang Cadiz kag Escalante man kay may pilato ka mga areas kag isa man ka pamilya tong na-rescue sa syudad sa Escalante. Grabe nga tubig ano. Hindi ka magpatibla kundi naghalalining tubig aw. Ibalawon tanay we have Action Alvin Graba sa aton sining Bravado Patrol o podra kay Action Nixon Tahong. Action Alvin. Action Rex, matugnaw nga udto. Wow, Grabe kabatsag ka patugnaw kay inasang nagaladay ka daw. Ay kakabatsag tugnaw daw lang uyon mo pa. Di ba, kita mo daw ginahapo kita to sa katugnaw. Gani. Ang kwento kagina Action Rex, ang life best nga suksuko kagina. Huwag masyado ka may life best katugli kay na? Yes, sir. Hindi man magpasugot ang mga miyembro sa silay o rescue team nga hindi ko magsuksok sang best. Solo kanila nga ginupod to mo. Ani man, kay na timingan ta sila kagina, kag pagpadulong naton dito sa ila opisina, sinig niya ongoing pa man, basi gusto mo mag-upod, kadto kita sa Purok 339 sa Balaring. And sunod sa ila, dito Mayo, biko Action Rex, lapit lang. Asus kay layo gali, magluwas sina, perte pagkatugno, usus na, ano pa naman layo gali to Action Alvin, no? Yes, sir. Ang lugar sining actually tatlo na sila ka pamilya Action Rex. Natimingan lang sa ikaduhang nga balay nga pagkapadulong namon na nag-evac na o nag-evacuate na sila dito. So duha ka balay na lang nagginsulod. Nalakip na diri ang isa ka pamilya nga mga kabataan nagsaka sa puno paho. Kagabi na bangon man sa maskog sa nga daludo sa nga tubig gikan na dito Action Rex ang lugar Action Rex pag primero mo pa lang lusong sa baha na ano pa man ano tong ginagyan nyo to kakampuhan man to kilid kag kilid tubo to kilid Action Rex tubo tapos daw dulunan na to dulunan magluwas na nga dulunan may madalom nga lugar may ara man nga nabaw, may ara man gani nga taas nga porsyon sa lugar. May taga dughan to nga tubig, may taga hawak to. Grabe man to nga klase ka tubig. Ng ibang to nga rescue teams naton sang sila daw ginalangoy lang to nila. Ginalangoy dalom to, kabalo ka kung para makalutaw lang ko. Ginggamitan ko nila, ginpausar ko nila sa nga isak sahi man sa nga pang rescue bala Action Rex. Atong daw gamay to? Daw gamay to, pero bisan ano kabukat sa ako, nalutaw galing. Pero ginambutong na lang ko pahigat. Tigay sila yung expert mo. Sila ang expert magluwas sa to Action Rex. Kay ang kwan bala, ginalungan taman base mo basaon bala ang aton cellphone. Isa man to. Kay naga-live ka. Plus naga-report ka. Plus naga-report pa. Live naga-report pa. Tapos ang tugnaw so sobra pang gibutangan sa 20 ka. Kay hindi to yan normal nga tubig. Yan nag-awas lang to yan. Dito naghalin ng tubig tong kadamo na to man. Di man, batyag ko to Action Rex yung mga kwanto halin to sa bukid bala nga klas nga tubig nga masyado ka tugno sobra to estimate to Action Rex ang katugnawan niya nga report ka kurug-kurug ka nga daw ginahapo ka hindi mo maintindihan ang feelings pero grabing isa experience siya, no? Pero at least pasalamat man kita Action Rex no, sa pagpadulong tigayon man na luwas. Ining actually 11. Huwag gid sila maghalinip lang sila 11. Sila 8 to sa isang kabalay, 3 sa piyak. 3 sa piyak, 8 sa isa kabalay man. Duha ka pamilya sa isa ka balay. That is why nga nabot sila 11 kag isa-isa ka balay Action Rex 4 ka mga bata kag 4 man ang mga kon may mga edad na pero pagbalik ninyo kumo nga ang life jacket sa mga rescuers naton ginsaylo na sa kabataan why na sila ga life jacket amo magyapon ng tubig Action Rex mo man sa gyapon pero maayo lang kay may dadabala nga mga
nylon rope bala. Oo nga, pwede nila pwede nila magamit. Magamit? Sir, oo. Pero kung may speedboat to, pwede ito ka talagang speedboat ay, no? Yes, Action Kay Rex. taas, dalom na sa mo. Oo, may porsyon nga dalom, may porsyon nga nabaw. Ang pag-expect ng gani natin dito, posible kay lapit man sa sapa, and that is why dito Lapit sa sapa itong ilabalay? Yes, sir. Lapit Anong lusot sapa. na sapa to? Lusot dito, Action Rex. Dumduman mo itong kaginaga. Live report ko sa imo kayo na sang aga. Sa may Tinihaban Creek? Oo. Sa may Tinihaban na creek. Okay, lapit lang na to. Oo, lapit lang gid Action Rex. Kaya ang more or less siguro mga around na 500 to 600 meters at na sa may Taytay. Kung ang tubig tong nag-cross sa ila tong mga pamalay ito, sa ila balay ito, halin to sa creek to? Dito pakadto sa creek pakadto sa National Highway. Kay sulod pa Action Rex mo. Lugar, so ang flow masyado man medyo mabaskog naman pero hindi pares kagina kung dito sa Taytay Baladampi Action Rex ang flow masyado pa kabaskog galing kay masyado pa kataas ang tubig sa pila ka mga lugar labyan ang kampo halos kakampuhan na grabe man to. Ano to first time to nila na experience na mo to? Yes sir, suno sa istorya man naton sa pamilya. Sino ganito si nanay, ano to gani? Lipat ko to, Action Rex sa pangalan i-review ko lang, no? Suno sa iya, nga first time ini natabo. Sang nagligad Action Rex, naka-experience sila, pero nabaw lang, o galing gin-surprise agad sila kagabi, nga taga lumapaw man ang kataason sang tubig. That is why ginhimo sang isa ka tagbalay, miyembro sang tagbalay, na naghimo sang hagdan, nga ang mga kabataan rekta na dito sa puno sang paho Action Rex. Puno sang paho man? Nagsaka sa kahoy? Nagsaka sa kahoy. Gali? Oo, nagsaka sila sa kahoy. Ang ambal to ni isang na-interview mo kay Nato, nga isa man sa mga listeners na to, daw lapit na to mag-awa sa may biro bintana nila ba to? Oo, lapit na. Ang ilaburo bintana Action Rex la taas pasakon. Oo, kabalo ka naman. Dalom gidya gali, no? Dalom gidya. Siling ko magamuna, tagalubapaw na. On my part, siguro sa akot nga height, pero bisan siguro nga taas-taas ang height, makabatyag man siguro Action Rex sa mo nga klase, plus ang dalu-do pa sa tubig. Pangadaan? Ipadaan do lumpa Action Rex, kiti, wigid man to suga dito ganyan. Sa anong oras nagdalu-do gito sila nagamuto ka taas ang tubig man? Kaya kung temprano pa tumatsagan ko doon nakagwa patos la siguro mo, galing gabi na guro. Oo, gabi na Action Rex, mga alas 11 pasado ka, batyak na sila sa paggasaka. Alas 12 pasado Action Rex, diri na nila na-experiensyahan ang nagsaka na gid ang tubig. Kagina sa pakig-istorya man naton, samtang nagapadulong kita sa sagwa, siling niya gani, kung nakabalul na siya mo matabo dito Action Rex temprano pa, nag-evacuate na sila. Uy, daw, sa ano blang way to palikawan sila iya kung anong magkalatabo to sila, kay pila lang tong balay to? Ang tatlo lang kabalayan, pero ang distansya layo man. Layo pa? Oo, pero ang tawag nila ito, Padamon Balay, dito Dampio, so sabi ko gani nga lapit lang, susta kay malayo-layo man gali Action Rex, ang pinakamalayo, ginabulbanta to gani sa mga rescuers, ang gilakat namon pakato dito, labot masubra isa ka kilometro, kay damo man likuon, and at the same time, damo ginalikawan kay madamo man, sang medyo madalong lugar Action Rex. Tingnan ka kadto ka mo to, anong information na receive sang mga rescue team? Nabala na nila siguro nga may mga pamilya dito sa sulod, no? Sa Action Rex, may ara dito, kay may nagapalabot man sa ila dito, gikan man sa concerned citizen, na nagapangayo man sang bulig ang amo nga pamilya. That is why, nga na-timingan man naton Action Rex, kapag padulong naton dito, nga dito man sila ang ilang direksyon, silingko, mas mayon kay para kahit papano, makitaan man naton ang sa adlaw. Kay lain ang operation sa gabi, lain man sa adlaw, suno sa iya, mas budlay sa gabi, kay tulum. Gani man. Oo, and suno sa iya, nga mas maayo kung adlaw para kahit papaano iya nga masanag mas makabatyag sila nga safety man sila Action Rex. Ang ginagyan ninyo kay nga mga campus ang tubo mo man ginagyan nila kung normal lang ang mga adlaw abi magwa sila magpanindahan? Yes, Action Rex, normal nga adlaw ang ginagawa nila.
formal nga alagyan kag tingala ta nga may mga porsyon dito Action Rex nga medyo madalom. Asus kay sapa ang dito Action Rex. Ano no? May porsyon sa nga sapa bala daw kanal nga medyo madalom. Okay. Oo, amo na ang may mga amo to galing nga daw nagdalom siya. Oo, pero kagina pag lakataton 1-to-1 dito Action Rex, ang mga naga-tener dito sa lugar, sila ang hambal nga sir, inaya dara may taytay kami ginhimo da. Way namo to nakitan pero sila iya kabalo sa terrain kaga dira Action Rex nga medyo madali lang ang pagpagwa naton kay dito na nakitaan ang may mga terrain man kaga nakaagi man kita sa ila sini nga ginahimo bala nga taytay himo lang sa kawayan Action Rex. O amo niya at least kahit papano na luwas ang 3 tanan ka personalidad duha ka pamilya o kung na 3 rather ka pamilya nga naluwas Action Rex. Sa dugang pagid naton nga balita sa Philippine Coast Guard, may panugyan man si Philippine Coast Guard Commander sa Negros Occidental nga si Lodovico Lebrilla nga sa malain nga panahon kaangay sang natabo tinaligdan. Actually nagbisita man to sa Kainas Victorias mo. Sir, nagkanto dito. Interview ni Action Art na siya agapa kay na. Yes sir, oo kay sunod siya after sang operation nila sa Talisay sa Zone 8 ang may pinakamabaskog nga dalo sa tubig Action Rex. Zone 8 Talisay? Zone 8 Talisay. Oo, sa may dito nga after sa nga ila sini nga rescue operation gilayon nga nagapadulong ang ilang grupo sa area sa syudad sa Talisay pero ginbilin ang iban sa area naman sang Silay kag subong man sa area sa Ibi Magalona para man magpatigayon man sa ila sining rescue operation para malikaw sa disgrasya ang pila ka mga pumuluyo sa lugar especially sa mga nabahaan kaga flooded prone area. So diri kay pero why sila kuan sang rubber boat nila no? Usar man sila Action Rex ang ilang rubber boat. Okay. Amo na nga ginusar man nila kagabi dito sa Zone 8 after gindala gilayon dito sa area sang Victoria's Action Rex. Siling ganis experience nila Action Rex kung ang pag-isa gali ko ng unity sang tanan nga mga rescuers sa Northern Negros mas maayo kung nagaisa tanan kay mas safe bala kag madamo sang may maluwas so kaangay sang natabo diri Action Rex sa Northern Negros gikan sa syudad sang Talisay mga rescuers going man pakato dito sa syudad sa Sagay kaga Escalante nga iya man ginalerto ang iya sining nga mga men sa diin suro sa iya nga mas maayo kay na madamo ang na luwas sining pagdalukdo sa mabaskog tubig sa baha ginadugang pagida diri ni Lebrilla nga hindi na paghulaton pa nga magsaka ang tubig especially kung tao kag mabaskog nga dalo sa tubig kay ang tendency may posibilidad nga base magsaka na naman tubig. Galing kay ang ila unexpected to Action Alvin kay ang pagpinsa nila ulan-ulan lang ginagmay nga same man sa natabo nagligad sa ila nga way man ginalauman blang nga magsigisiging ulan magdugay amo na kalawig kag magdinagahay ng tubig blang. Correct Action Rex amo to ang natabo man kagabi that is why pag tawag niya pa lang sa taray nga mga miyembro sa Philippine Coast Guard even ang may mga day off lumpat Action Rex mo naglumpat kag nagpadulong sa Northern Negros for full force sa ila sini nga grupo o sa ila sini nga hanay sa diin halos gintutukan man ang 4 ka mga lugar pero ang gintawgan niya suno sa iya kag ginpabalo ang mga Philippine Coast Guard somewhere sa Escalante kag subong man sa syudad sa Cadiz para buligan ang mga pumuluyo nga maka-evacuate especially ang mga nabahaan nga lugar Action Rex suno sa iya mga lugar by experience suno sa iya nga kinaglan pa bala Action Rex nga i-satisfy o kung kumbensihon pa bala Action Rex ang mga pumuluyo nga maghalin sa ila sining lugar kag
kung kuan bala nga hindi na kinanglan nga dapat kunin ipaagi sa force evacuation sa baylo kundi na blang kung hindi mapilit nila ang pangita gid sang paagi para makahuo kag para makahalin sa lugar kaangay sang natabo dito sa syudad sang Talisay. Ari aksyon na Rex ang pahayag ni Commander Ludovico Lebrilla. Southern Visaya sa rescue team, damo kami diri sir na rescue nga mga family. Kung iba sir hindi tani malin, pero ginambala natin sila sir nga mag-evacuate na lang sir para at least sir safe sila sir. So ang atong maging kwan sir ang mga bata kung mga tigulang sir. Seems nga Northern Negros lang din sir baha. How about sa ibang lugar sir? So far sir sa ibang dito sa Southern daw wala pa man kita reports nga may baha. So ang focus natin gabi sir dito kita sir sa Talisay tsaka Silay City area. Then after naton sir nga naka-rescue nata dito nag-proceed kita diri sir sa Victoria City. In general sir, while doing the same rescue operation, wala sa may napilasan sir? So far sir sa subong sir nga oras sir wala man tagid sir nga na-receive nga reports nga mayara na namatay or nalunod sir. So at ng taon natin ni karon sir kay sir subong sir daw medyo nagkuha naman ng tubig. Mabala nato na karon sir kung may mag-report sa aton mga substation sir. Pero alerto sa gihapon sir sa posibilidad nga kung magbubo na naman ang ulan kag sugatao na naman sa tao, may posibilidad na naman baha na naman. Kita sa Coast Guard sir maski wala man baha or ano man nga mga disaster sir, pero may kita alerto sir para at least sir ready kita sir mag-respond sir kung may araman emergency sir nga katabo sa aton na area of responsibility. May sining natabo sir sa Talisay, Silay, Ibi Magaloon, Victorias, kag siyudad sang Cadiz. Ibian labot man sa porsyon sang Escalante kag Sagay. Basi may mga panugyan ka sir? Sir, ang aton panugyan ng sa aton mga tao diri sa Negros Occidental, kung may makita na nila sir nga medyo dalom na sir ang tubig, automatic sir nga mag-evacuate sila sir. Siyempre sir, para naman na sa safety nila sir. No need na sir ang forced evacuation if they themselves felt na medyo delikado na, dapat maghalalin na sila sir, no? Yes sir, dapat initiative na natin sir nga mag-evacuate. Siyempre sir, kung ulaton pa natin sir nga magdalom ang tubig sir, kasi mabutlayan natin sir mag-alin sir sa aton mga panimalay. So na Rex ang kabahin gidamang sa pahayag diri ni Commander Lebrilla. Balita report sang patrol with action Nixon Tahom. Ang aksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol 2 sa Bravado Patrol, no? Podra kay aksyon Nixon Tahom na batian mga kaaksyon, no? Bisan pang nagagoom-goom kag nagapanaliti kabayuntang hindi na mag-ulan pa. Daligid lang mga kaaksyon kay sa iluwanta si Aksyon Marlon Hinovillaho. Pinaka-latest ka report sa probinsya. Ini may kang tanan sa pagbaha bla. Standby Aksyon Roger Goteb kay kaduan ta ikaw dugay-dugay, no? Ining anom ka mga barangay bla sa Cadiz, apektado sang pagbaha kapin sa isang gagatos ka pamilya sa barangay Daga. Nagapabilin pa sa evacuation center subong adlaw. Kag ining pila ka mga dalan sa Escalante, hindi pa maagyang sang salakyan bangod sang tubig baha, no? Magi-update ta kay Aksyon Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo. Sa detalye, Aksyon Mar. Aksyon Rex, sa mga tanion, aragid si Mayor Salvador Escalante Jr. sa Barangay Daga Elementary School nga maning survey evacuation center. Para gyapon dara nagatener ang kapin isa ka gatos ka mga pamilya nga napituhan sang grabe nga pagkasaka masang baha.
kainasang kagahon. Suro kay Escalante sa inisal nga record nga palabot sa iya, hindi lang ang barangay Daga ang ginbaha, kundi ginabaha man ang barangay Burgos, Kaduhaan, Luna, Mabini, kaga barangay Tirampaan. Ang mga balay naman, may ara sang 3, tub-tub 4 ang wash out po sa lingon damage gid. Sang baha, magluwas lamang sang iban action rex water damage. Ang paggabulyada Pero sang itong apat ya more or less was out gito ya? out gid action rex kay ang pagbulyada gid sang baha hambal ni Escalante las 2 tub-tub alas 3 ang kagahon mo. Ay saman ka oras ang pagbubo sang ulan sa ila. Kining anom ka barangay ni hindi sa coastal, Kay no? na mga more or less last 2 pag alauna pag report ni Action Roger Gotib daw something Burgos, Kaduhaan pa lang to nga mga areas ang daw nagabatsyag na sang tubig baha. Ti posible nga pagka amuto oras last 3 o kun last 3 pasado mo na tong nagluntad ng puwerteng nga baha sa area sang Cadiz. Yes, kag may ara sang pag-evacuate kaina sang kagahon pero hambal sang alkalde Action Rex dasig man na pag-subside sang tubig kag ang mga lugar nga nag-subside sa giliw ng tubig nagbalik man niya sila sa dingabalay ang mga nagkadto sa mas taas nga lugar kaina sang kagahon nagluwas lamang sa saring barangay Daga. Ining anom ka barangay din mention nato ng Escalante hindi na sa gani sa coastal mo kundi sa Aplan barangay ni sa ang Daga ining anom magsure sa kalabanan sa anom ni Aplan barangay kag ginatawag nga low lying areas medyo na dalman nga lugar amo ning amo ginigin sulob sang ano nga mga barangay ni? Burgos, Kaduhaan, Luna, Mabini, Tinampaan. Ate sa babaw-babaw ni Dampi. Pero galing kayang Burgos ni si Caba River nga daan ng gagi siya plus Kaduhaan si Caba River ni Action Mar. Sama na pagpapes ng alkalde nga ang kuangid ang pag awas ang tubig sa suba sa Cadiz City plus ang ulan dito sa bukid man nagaging tubig sa suba kag nagawas Action Rex tiginatun-an gani sa bansang lokal nga pangaluhan sang Cadiz City nga magpatigayon man sang dredging operation no parang wanhawanan ang nagnabaw nga suba kag ang nagkakitid bla bangod bansang dugay na nga way ba tinluan yari si Mayor Bading Escalante. Right now, ang atong DRRM kagihuman. And though okay naman ni sa Subong, may evacuations pakita na ari sa isa ka area sa Barangay Daga. No, all the rest wala na nang pululi naman. Ang kagabi actually ang Barangay Burgos nang saka ang tubig, may gamay na evacuation to ginasang aga na naog ang tubig. Wala na sila. Di Subong sa Barangay Daga, may purok ang Purok-Luyan, panawag sa nila. Amo na nag-evacuate isang pagsaka isang tubig kaya na mga alas 2, alas 3 sa agahon. But right now, naghinay naman ang kwan, may hinay naman ang suba. Ang nanawag naman ng tubig, unos ng baha. Ang taob, wala naman tao, namat-amat naman sila puli. Water damage sa balay, I think may ara ko report na do 3 o 4 na kabalay na nawash out. May mga damage na mga balay. But ongoing pa man na aton inventory subok. By noon time mabalanta na ni kung ano gina actual damage. Balikan tani karon si Mayor Escalante kay ginakuha pang pinal nga listahan sang CDRRMO ang syudad. Magluwas sa Cadiz City dito naman sa may syudad sang Escalante damo man sang mga napiktuhan plus may mga dalan Action Rex ngati subong daw hindi pagitanto malabyan sa mga salakyan ay bangod man sang baha plus mga nag-obstruct dalan partikular sa may sitio Varca barangay Hunob-Hunob no may ara sang abiso ang lokal nga pangaluhan sa Escalante agi sila sa nga CDRRMO ang kalabanan Action Rex nga nagkakadto San Carlos City ka nagahalin San Carlos City malabay gid mo sa may Escalante partikular sa ring sa barangay Hunob-Hunob may ara sila sa pabalo nga kon may mo di lang anay mangita lang na sing iba't-ibang nga lugar ay mapulubod lay pasubong no ginapatagayon pasubong kagapaninguha
patagayon man ang Kung sa mga Baliacar Transit, ang next na nga basta from Escalante daw San Carlos na Blackson Marti, layo na ibalikon. gani man, no? Barangay Hunob-Hunob na siya. Oh, tiara na sunghan lang sang kwan, sang Tangkinto, daw before bla sa Mabini mo, daw mo na dang area, sang Hunob-Hunob. Kaya aradang Tangkinto River. Oh. Barangay Hunob-Hunob, isa na sa mga nag-awas manakson Rex. Siguro karon sa hapon, mag-subside ang tubig, basi pwede na mamalabayan na, no? Pero kainasang kagahon, tuptub ka, kainasang aga, so hindi kit malabayan sa mga salakyan, kay kung salakyan mo siguro nga ining lowered na, ining digid kalabay. laban-laban, maabariya ka pasto nga kung nugit ka pagilid nga maggalabay. May mga na-trap manakson Rex pero na-rescue sa nga CDRRMO Escalante dito sa may crossing bully, no? Crossing bully sa barangay Mabini naman Escalante. No? May mga na-trap to kag sa siring sitio Varca Hunob-Hunob, may mga na-rescue man, may 5 to ka mga tao, 2 ka tigulang, 2 ka adult sa isa ka 7 ka tuig nga bata nga lalaki. Ang ila sa nga natigayon nga maluwas aksyon resig nga madala hiluway nga lugar. Doon negros ka ng putarya sang baha kay as of 6:40 a.m. nga report subong adlaw January 9 sang Pag-asa Western Visayas nga area action Rex again ginanuman ni gani sa aton rin ni PDRMO head Zifajer Hartelian in pasama sa aton nga information. Northern Negros did, no? Cadiz, Sagay, Escalante, Victorias, Manapla, Tubuso, kag Panwas ang Calatrava. Ingin ulanan kag tigid lundaran sang baha. Sandi gini sa thunderstorm advisory number 3. Hindi lang Negros Occidental, pating Aklan, Akson Rex, kin baha man tong area. Apektado man tong area sang Madalag, kag Libakaw sa Aklan na siya. Tiki may napektuhan man ining Tipiao kag Kolasi. Karon ba siya mayara sang dugang latest nga figures ka ipagwa na ato sa nga Provincial Disaster Management Program Division angot sa ding baha. Ang ka-aksyon gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:15 ng aton oras. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials, mga ka-aksyon. Standby sa report pa sa aton siling nga mga aksyon sa mga aksyon reporters ta. Si Aksyon Roger Gutib kantuan ta siya. Karon dugay-dugay sa area sang syudad sang Cadiz, no? Para hibaloon tang sitwasyon dito sa pinaka-latest kay sa Escalante tumbot ko subside na tong tubig. Daligid lang mga ka-aksyon standby. Manong balik kita sa diligid lamang marugay. Sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo,
Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Magasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagawa.
Radyo. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang
ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Magkulunyon kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Radyo Philippine Standard Time, las 12:30. This time check is brought to you by Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:31 nga tunuras, 12:31 na mga kaaksyon. May tisiyanay kulang balang imo sining lawas ang vitamin
Kadtuan tanay si Aksyon Rodrigo Tib sa siyudad sang Cadiz, area sang Sagay, no? Ibaloon tani anay ngilas sining mga balita ho, parang siguradong sigurado. Kay maki-update kita nay sa sitwasyon dira sa area sang Cadiz, Sagay kag Escalante. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotig. Aksyon Roger. Action Rex ang mga CDRMO diri sa siyudad sa Cadiz, siyudad sa Escalante, muman sa siyudad sa Sagay kag Banwa sa Manap lagi pagkikungutan naton pero wala pagid sila sa mga na-consolidate nga mga report, although nga konfirmado naman nga ang iban nga mga pumuluyo sa nga iban nga mga tagsala ka mga barangay nga napiktuhan ang yara man sa mga evacuation center, eskwelahan kag daycare center. Ang sa siyudad sa Cadiz naman sa subong sa aton pagpagistorya wala ginamong madugay sa kay Mr. Panoy Chua ang CDRRMO officer upod sila karon ni Mayor Salvador Maling Escalante na padulong sa bahinsang Barangay Daga. Bangod kay ang Barangay Daga sa siyudad sa Cadiz daw amo ang most affected nga barangay nga may madamo sa mga evacuees. Bangod man sa pagtaas ng tubig, si Kapitan Rosmil Villarin sa Barangay Mabini sininga aga aton man nga gipagkikangutan bangod kay ang report nga may ara nga mga balay sa bahin sa Hacienda San Gil nga nagkalawas out bangod kay naigo man sa tubig baha. Suno sa kay Kapitan Rosmil Villarin nga ila man gina-consolidate ila report ang ipasa man sa CDRRMO. Ang report nga ito nabaton kag ito man i-confirm pa sa kay Kapitan Gilbert Javier sa nga barangay Kaduaan ang pagkautod sang Taytay sa Hacienda Locsin bangod man sang mabaskog nga pag-igo sa tubig baha. Sa bahin sa siyudad sa Escalante, hinigid naton makuha pa ang data na pakigangot kita mismo sa kay Mama Res Alorda nga sabihin amo ang CDRRMO officer. Hindi ba naton makontak ang numero ni Sir Wally Apuang sa siyudad man sang Sagay agud nga makakuha kita sang data. Padayon naton nga ginatinguan nga makakuha sang kompleto nga mga data kag consolidated nga report sa CDRRMO agud nga mahatag ba nato ng informasyon sa aton sini nga mga tagpalamati. Report gikan sa area sa Northern Negros sa Manapla, Cadiz, Sagay kag Escalante. Una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Gina-consolidate pa ang mga balita dira sa tatlo ka mga areas sa Cadiz, Sagay, kag Escalante. Base karon or sining hapon may mga updates na dira kay sige pang pagkolekta sang data sa mga affected nga mga person sa Dakbanwa sang Talisay. Naglabot na sa 13,308 ka mga tawo ang affected sini or mayara 2,908 ka mga pamilya ang napiktuhan sining tubig baha sa syudad ni sang Talisaya kag ang totally damage 11, ang partial damage 25 as of 12 noon. Sino ganining kontak-kontabing Chief of Police ang Talisay City PNP para nga hibaloon ta kung ano ang pinaka-latest nga report, no? Sino nang sa linya tato? Mayara ta linya? Daligid lang, no? Para siguradong sigurado para nga maka-rekta kita, no? Si Action Art tayo hopon ginakuha ya pang data as of this broadcast time, no? Gamiting pa si Mayor Malacon sa area, no? Kung sa diin sige-sige pang meeting pati ang Victorias may conference pa nga ginapatigayon. Ang hepe sang Talisay City PNP si Major Jagger Himino
basi may contact number kada kay kuan ta sabi initial data sa Talisay City PNP kay daw mo lang available kagang aton sining chief sang rescue mga kaaksyon, no? Sino na dyan? Si Mina? O, sige, basi kung matigayon tada, kag budlay man, basi kung lakip man sa meeting ni siya, kay kabudlay sa mga chief of police subong, kay yara man sila sa operations, but i-try naton nga malabot ang hepes, ang Talisay City PNP, angot sa data nga nakuha sa ngaton sining mga kapulisan. Ang hindi ko mahangpan kung ining total damage ni sa puluyan kag ang partially damage 25 ambot kung mga puluyan ini nga na damage sa sining tubig baha as of this broadcast time, no? Hibaloon tabi sa sining mga tinion sa hepe sang Talisay City PNP angot sa sining panibag-ong mga records nga nagaguluwa na amat-amat subong, no? May mga records na tangagin patigayon, aksyon na erek magbanduang report maniguro noy pakarunan talang ini sa iban nga public affairs program, no? Kay gina-consolidate pa ang mga information gamiting pa hindi pa available, gamiting pa siya. Sige, basta mo ng initial nga information. Ang ako lang dirita na iklaro kung ang damage ni kung puluyan kag ang partially damaged, no? Nga 25. As of 12 no niya sining report mo data gikan sa Talisay City mga kaaksyon, no? Sige, parang sigurado ang Escalante City Government sa pagpamuno ni Mayor Milicio Yap ang nagapatigayon man sa pag-meeting sa sining mga inoras. Ang mga rescue team na lang naton basi galing kay Araman Guro sa meeting, try talang aksyon Elmara kung malabota sila mga kaaksyon, no? Parang bisan paano mahatagan ta sila update diri sa pagpangalagad sang aksyon BBB. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sinya silang ko dinoy kuno kina pasunura lang sila. Talisay, Silay, Ibi Magalona, Victorias, Manapla, Cadiz, Escalante kag Sagay, no? Base kung may mga updates na sila so this broadcast time. Life Extension Vitamin D3 anay ang aton
mga panimalay nila ang magiging pang-evacuate naton kagak kaga nag-terminate naman kami sang operation namon sa last barangay diri sa coastal barangay, barangay 13. Nag-subside naman hinahinay ang tubig dito, nanaog na. So mga evacuees man dito sa area nila, nagbalik naman sila, hinahinay man sila mga panimalay man. So far there is evacuation center sa City Coliseum. Wala na diri tao na. Ubos na. Ubos na, nagbalik na sa panimalay nila. So, daw halos na nga evacuation center, sir, nakabalik na sa ila Puloyan? Actually, Rex, no, nakabalik na, halos na nanggid na kuan lang. Still waiting pa, no, sa report gid pa, ang sandiri sa barangay 13 namo na kuan, evacuation center. Kaya ang last dito, nag-terminate kami mga around 12 na kagina. So, ang mga tao dito, pagkakita nila na naghinay-hinay naman subside ang tubig, naglakat naman sila pabalik man papuli. Okay. Pila ka mga barangay gid ni sir? May initial kada nga recorded nga barangay nga affected? So far sir, ang sa record gini namon ang 11 ni kabilog ang na barangay, ang badly hit gid no, 11 kabilog na barangay badly hit. But based sa amon na experience man last New Year, nag-abot kami 18 ka barangays gini siya ang naigo. So badly hit man to ang kwan, ang 18? Ang 18 to sir, kwan na to siya, total number na to siya, pero ang permigid lang na maigo, no, amuning nasa 11 barangays kid ang permigid na badly hit kid na barangays. Ano ning mga barangay sir? Muna siyang sa BMC area, ang barangays 1, 2, and 3, tapos ariman sa 7, ang barangay 6, 6A, tapos ariman sir sa barangay, what you call this, barangay 19. Amo ni sa King Town na? Amo ni sa King Town sir? 19A, amo ng King Town sir, ang 19A. So, almost 11 gini ang badly hit na mo na barangay. Mostly sa BMC area gini siya Action Rex. Tapos ang 16 na manigo man ang 18. So ang as of now ginabalidate pa gid namon gid tanan no. Ang amon na kwan sa subong partial pa lang na siya ang amon na mga records pila pa ganito ka barangay sir sa partial ninyo nga records dira? Sa partial namon diri Axorex nasa ano na ang design lang yapon sa last New Year. Kay halos tanan man igo man gid sang baha to, pero may ara man iba na barangay gid yan na lamita. Nugbo lang yung ila tubig. Unlike niya sa unsi ni naglabot na gid sa atop sa mga balay sa mga atong pumuluyo dire. Grabe no. Ikumpara ta sang last January 1, kay ang Victorias na paidalom sa state of calamity matapos tong flash flood nga nagigo sang January 1 sa inyo da sir? Yes, Action Rex na kagapon na-aprobahan sa naton sangguniang panglungsod ang state of calamity. Actually kagapon lang siya na effect. And then muning natabo naman subong samon the following day nagbaha naman kami daw kahapon do nagsugod man kamo sa pagpanghawa na sa mga alagyan sang tubig da sir? Action Rex nag-launching kami sang dredging namo no sa diri sa Karugyat Creek. Ni siya ang isa sa mga ginsugdan sang proyekto ta sa DPWH. Ang dako na nga suba da sa may samputan gida sang VMC, sang city. Malugo na siya, Axel Rex. Kuha na siya, bali paglapaw mo sa unahan lang ni siya gamay sang City Coliseum namon. Okay. Oo. Gamay lang ni siya na creek na dati bridge ni siya. Amo nang approaching sa dati nga headquarters sang 339, tamo na? Amo na siya. Amo na sa galing ginahawanan ninyo, gali kagagin dredge ninyo kung tani, pero amo na ning natabo. Pero kamustang 339 na salpan gyapon sir?
Oo, Action Rex, sulod ya po ng tubig sila. Grabe. Pati sa highway namon, no, nag-awas man ng mga katubigan diri, pakadto naman sa diri sa mga coastal barangays. So I think do tagahawak man ng tubig dito kay pag-agi ko to gina. Kita ko man to mga personnel man to sa ato na pulis. Kuan man sila sa mga gamit nila. So ara sa may hawak ng height ng water dito sila. Ano ni first time ni nga doon mo ni kalapad ang tubig baha dra sa inyo, sir? Victoria sa actually Action Rex may history man gid sang baha, no? Unlike sa Silay na every 10 years ang amon diri na pagbaha unpredictable. So almost similar event na tabo I think was in 1995 man. And then in 2010 and then ang motong starting sa New Year to and then subong naman. I think though, ambot ng kamo ang may pinakadamo nga mga areas nga sulob sang tubig baha ni Sara as of this time, no? Yes, Action Rex. Kami gid sa mga LGUs. Do na tamaan gid kabayuntang bisan paano tani mahatagan ni solusyon na abot kung paano na pagmao ng tubig dra, sir. Daw hindi mo mabalan kundi naghalalin ng tubig ng kapagdamo o nagalalawas na kung sa diin nga mga alagyan sina, no? Action Rex, ang amon lang gid na ginatanaw gid pirmi na magtudo gani ang ulan sa kabukiran tapos magdungan pagid sa high tide sa dagat ang taob. So dira gaandam na gid kami sina kay sigurado mo awas gid ang tubig man diri sa aton mga barangays. Pero as of this time may mga tubig pa nga daw lugar bla sa dra sa area ninyo sa Victorias nga ma-consider pa naton nga dalom pang tubig? So far do wala naman gid Action Rex. Manageable naman ang level of waters dere. Okay. May ara man din amo tumbing hambal ko ginang last barangay 13. Pero pa na siya. Pa subside na gid ang tubig yun man. Unlike kagina nagalabot man sa atok sa Panimalay sa mga atong Pumloyo. Ati sige sir, basi may mensahe ka brown out pa dagyapon sinyo? Yes, Action Rex, almost all barangays brown out pa man dire kaga at the same time ang tubig wala pa. So amo ni ang mga tao diri subong hindi pa gid tamang tanto gid ka pang limpyo, no? Labi na sa sulod balay kay ang lutak ara naman nagbalik naman sang San-O lang kami nakapang limpyo ara naman. So balik naman kami pang limpyo. Grabe nga pagtilaw, no? Pero why man maayo lang kay wala man sang reported nga nadulaan sang kabuhi, sir, no? Wala, Action Rex. Basta subong na pagbaha, wala. Atong last ang Miranda, naango to? Itong nakitang isa ka bangka ito sa Villa Miranda. Wala to mo? Naango to sa flash flood man, sir? Kung hindi man? Kwanto siya actually, Action Rex, no? Siyempre, do New Year's Eve, do nag-celebrate sa New Year. Siyempre, medyo nag-festive mode ang mga tao, nag-inom-inom. So, ang last na nakita siya, medyo masinaara pa sa may barangay 2 area. And then, after sa to, amo na to, the following day, nakita ng bangkay lawas niya dito sa Villa Miranda. Ate, sige. Sir, salamat gida kag kabayuntang hindi na ni masulit ningat pagrubaha-baha ni sa mga areas na tundra sa Victorias kagiban pa nga mga areas, no? Sir, salamat gid sa tiyempo. Sige, Action Rex, salamat. Madamo man na salamat, Action Rex, sa pag-tiyempo. Salamat. Okay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mr. Rodolfo Retirado, ang Chief sang City Disaster Risk Reduction and Management Office ang siyudad sang Victorias, mga kaksyo, no? Kay si Mayor Wantan Palangkang nag-meeting pa sa sining mga inoras sa iya sining mga opisyal man sang siyudad. The same man sa siyudad sang Talisay, ang yara man sa conference subong si Mayor Niel Lezares, no? Ginapamunuan niya sini ang emergency meeting para sa pagdiriher sang relief efforts after personal nga gin-assess niya sini mismo bisitahan ni Mayor Niel Lezares ang mga barangays affected
pila ka mga barangays nga apektado sang sining makonsider ikaduha nga pagbaha sa syudad mga kaaksyon. Ang kaupod sinini Mayor Neil Lizares sa conference mo si Executive Assistant Nicolay Halandone and City Disaster Head Spikes Gutierrez, araman ng CSWDO Head nga si Jonila Madrona, kag Talisay City PNP Chief Jigger Himino, ara pa sa conference as of this broadcast time. Ang mga kaaksyon ta, paghalong ginabaw, kabudlay, ginkun kaisa nga dalasa ka sining tubig baha ngini nga daw pamatyaga mo do para siya wala na buwas. Ang Taytay naman sa area sang Barangay Purisima dira sa Central Manaplang, Taytay lang nagaangot sa Candelaria. Ang puwerte man tinumpukan sang mga mga hilamon, kahoy, I don't know kung mapasabol, pero as of this time do hindi pa pasabol inang area dala sa barangay Purisima, no? Inang Taytay bla nga nagaangot daan baryo to Candelaria. Ang Taytay hindi pa maagyan, no? Actually kadamo sa mga kahoy nga nagsalampay kag iban pa nga mga kahilamunan kag kakahuyan ginilaban siguro niyo. Makita naton diri sa video nga ginpadalaman sa ato, no? Kadamo pa sa mga areas actually nga hindi pagid agyan sa aton sining mga kauturan, no? Pero still sa gyapon galaom kita nga bisan paano matigayon ini sa madali nga panahon mga kaaksyon. Ang damo-damo guro nga mga damages sa muning mga kararuton bla mga crops naton do muning damo siguro nga problema, no? Sa sining pagbaha alin sang pitsa uno nga daan nga daw pamatyagan mo do way na buwas nga klase sang pagdaludo sang tubig, no? Sige, kagiban pa nga mga information karon dugay-dugay hatagan ta kamo igtalupangod mga kaaksyon, no? Ang San Carlos to way sang kwanto sang halit nga na angkon bangod sang tubig baha mga kaaksyon, no? Way tang San Carlos si gito yung tagtaganay sang 4-piece sa mga benepisyaryo sang Pantawid Pampamilya program sang CSWDO sang San Carlos City. Gati nagtagana ito. Aksyon Stephen Presquito, ipaiway ko lang na yung balita mo no buwasan tani or karon sa hapon sa pila ka mga programa diri sa Aksyon Radio Bacolod. Kay gutok man tong Barangay 1 covered court nila ho. Pero ang strictly nga implementations and monitoring sang health safety protocols ginapatigayon ginila, no? Like sa pagsuksok sang face mask, face shield kag social distancing. Amo nang mayuda, no? Perti, no? Grabe. Sige. Ang sa Escalante ni kaina pamaning nga mga informations actually na report na ni Aksyon Marlon Hinovia. Sige, daligid lang mga kaaksyon, mahatag tanay pila ka mga commercials, balik lang kita, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika, pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. nagadapyan na ikaw nang ginapamatian na mo
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bito. Nasa tamang serbisyo. Pabalik kita dre sa aton sining pangalaga. Daligid lang kay we have Attorney Yaldama, ang City Administrator sang syudad sang Talisay, mangisayod ato anay kung ano nang tikang sang alkalde angot sa sining pagtaas ang tubig baha. We have Attorney Yaldama. Attorney, mayong hapon si Action Rex, Action Radio. Mayong hapon, Action Rex, mayong hapon. Yes, sir. Anong latest subong sa Talisay, sir? Well, ati, grabe gid ang na-damage, no, sang, natabong flash flood, no? So, sa subong adlaw, si Mayor Neil, naglibot sa mga areas, no, sa mga barangays nga naapektuhan. And, ang DSWD namon, subong is distributing sang mga food packs para sa mga families na apektuhan. And Ragab-iman sa kaagahon, nag-abot sa 100 years ang province. So hopefully, by kumagsubside gamay niya ang tubig, immediately start na namon ang dredging sa mga rivers para at least hindi na mag-overflow ang tubig sa mga suba. Okay. So, ara ng dredging galidra sa inyo, sir? Nakaabot na? Nag-abot na tang sinas ng kaagahon. No? So, nagulam kita sa province ang dredger machine. And halimtan ni sa Escalante, no? Sang natabo ito sang New Year. So, nag-request kami. So, amoy na nag-abot na ang sinaras ng kaagahon. So, hopefully, pag mag-subside na gamay ang tubig, makastart na kita sa aton na works of dredging naton. Ati, good. Isa ka mayong indikasyon ni sir. At least, bisan paano, attorney, ma-solve na to ng problema. May ara kita dira ginauyatan nga record, parte sa sining mga affected nga mga families? Okay. I-check ko kay as of last night, no? Ang naapektuhan na families naton 1,684, no? 1,000, dali lang ito, 1,800, pila to? 1,800. 1,684. 1,684 families affected. Families, no? Ang mga individuals. Of 6,649 persons, no? Ng mga personalidad, no? So may ara kita 14 ka evacuation sites or centers kung diin ari init sa subong ng mga pamilya, no? Ang pila ka barangay ganato ni ang affected sini? Well, practically masuling ko practically except sa mga upper barangay, mga almost 20 barangays din ang apektuhan, no? Bo, kadamo gali. Ang Talisay sa only 27 barangays. So practically daw tanan din na barangay na apektuhan, no? Unlike January 1, daw hindi masyado tanan to affected, attorney? Ang sang New Year, no, sa January 1, ang naapektuhan na daw mga 16 barangays, no? So mga iban din sa poblasyon nga barangays, daw wala masyado naapektuhan. But last night, grabe din nga nag-high tide pa kita. So sugat na gid ang taas nga high tide ang sige-sige nga ulan. That's why even sa poblasyon ng mga barangay naapektuhan man. Subong sini sa evacuation center, may mga families pa kitang nabilin? May ara sa evacuation center sa ara pa mga families, no? Wala pa
iba nakabalalik na, pero ang iba wala pa. So we're doing the inventory man sa mga totally damaged na mga panimalay sa mga families na ini, no? So sa Subong, may mga totally damaged dira attorney, mga pulian, ba? May mga totally damaged. May mga totally damaged na mga panimalay. Okay. So gina-inventory pa sa ating DSWD, no? Pero sa last January 1, we already have 29 family houses na totally damaged and 258 na partially damaged, no? So I presume ang partially damaged yun kasi nag-totally damaged yun isa sang tabo kang gabi. No? So that's why, but what is good also, last Thursday na-approve na sang Sanggunian ang state of calamity sang Talisay City. No, so hopefully we can release our financial assistance sa aton na mga totally and partially damaged na families by Monday. Kabay pa, no? Madugang pa ni sa way makakuha sa January 1 nga calamity fund, makakuha pa ning iban nga na biktima. Kasi part na nagyapon. So makakuha magyapon. That is why ang amon DSWD Subong are doing the inventories, no? Okay. Para at least matatapan tang tanan na pamilya nga naapektuhan sa sining kalamidad. May mga areas pa ta, attorney, nga Subong sini may tubig pa? Dalom pa? Well, nag-umpisa na Subong subside, Subong. That is why Subong si Mayor Neil Galibot na sa taga-barangay. And mismo ako man nag-makakagto ko Subong mga Mayor Neil para malantaw din namon ang mga per barangays nga napituhan. I see. Sige, attorney, kasubugin naton nga muning nadangatan from January 1, Subong ara naman nagproblema naman kita. Kabayuntang matapos-tapos na ni attorney, no? Salamat gid attorney sa tiyempo. Basi may mensahe ka sa taga-syudad sang Talisay. Ate, ang ako lang gid ma-mensahe sa ato na mga constituents, no? Hindi kita magkadulaan sang pagdangop, no? Ang aton hope para lang gid kabalo kita ini na ni sa ato, no, ng test lang sa aton sa Ginoo, no. So padayon lang kita nga magpangamuyo sa magasalig, no. Kaga kami sa gobyerno sa inyong lokal na panggobyerno, mahimo kami sang tanan nga nato mabuligan kag ma-address ang ini nga mga sitwasyon sa liwat na hindi na ni matabo. Sige. Attorney, salamat gid. Salamat gid. Mayong hapon. Mayong hapon. Salamat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Attorney Jonathan Yaldama, ang City Ad sang Syudad sang Talisay, nabatian wala gid lamang madugay. Initially, may mga ginpangatag ining figures as to sa mga nahalitan. Kabayuntang malumpuwasan ituod sa mga LGUs ni labi na sa ikatatlong distrito ho do muning na rotamaan kag part sang second district kag isa ka lugar o duha ka lugar sa unang distrito sa aton sining probinsya. First, second and third district amuning daw ginlaslasan sang tubig baha nga mga lugar, no? Since January 1 subong January 9 nagbalik na naman, no? Sige, daligid lang mga kakson, mahatag tayo pila ka mga commercials, balik lang kita dugay-dugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulig pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Agad pa simbanwa, mabuhay
kasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga kaaksyon ta, lang nata sa tiyempo, pero hindi gid magkalipat, yari ng pinakabago kag kami standby na sa This Is My Life. Sunod na sa diligid lamang madugay. Sa way ta malabutan galing nga mga mensahe. Pamandihan ta niya. Mandi lang ko bawi sa inyo mga kaaksyon namon sa kangin. Ako ang inyo si kaaksyon sa kanginan aksyon. Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. That's the way of a clown.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.